Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Kawiner, good afternoon and welcome back in our Heart Stories. Kabagapon si Kuya Bibo, syempre sa programa ginabantayan nyo gid tagahapon. Anyway, kung kamuman may mga heart stories, bago naton umpisahan na pagbasa sa sulat ni Bingbing. Gina-invite naman kamo nga pautwas man o mag-share sa inyo mga problemang puso o ano man ang mga nagatublag sa inyo sining nga paminsaron kag sa inyo nga balatyagon, no, para magmalamag-an man. Isali gina sa aton sining nga Heart Stories program kag sa inyo nga pagsulat ginapangabay na nato kung pwede nyo mabahin-bahin sa apat na yakap parte, no, ang inyo sining nga sulat kay kaapat man kita ka segments dire nga magbalik-balik sa pagbasa sa inyo sining nga mga Heart Stories nga ipadala diri sa aton. Kung nabuo mo na ang imong sining nga sulat, ipadala sa email sa dearheart1079@gmail.com. Pero kung sa Facebook ikaw nagagamit, pwede nyo man i-send sa Messenger sa Kuya Bibo Heart Story. Pangitaa lang ang Kuya Bibo Heart Story Facebook page and the message lang inyo sa mga sulat, mga kawiner, kay sigurado gid nga tagaan man nato ni nasang tiyempo diri sa atin na program. Umpisahan na ang pagbasa sang sulat sa aton sining letter sender sa subong nga hapon. Mayong hapon sa tanan nga tagpalamati sang Heart Stories. Kuya Bibo, una sa tanan, salamat kung matagaan mo man sang oras nga mabasa ang akon nga sulat. Pwede mo ako nga tawgon lang kay Bingbing, nasa mid-40 ang edad. Kag isa sa mga tagapamati gid sang imo nga program. Una, daw nahadlok ako nga magpadala apang sang ulihin na nagkaisog ako nga magpasakop man sa imo nga Heart Stories, Kuya Bibo. Gusto ko man nga makakuha sang imo nga opinyon sa akon ginaproblema sa subong. Sa karon, Bibo, may karelasyon ako. Kag itago ta lang siya kay Totong. Si Totong, sadto pa lang naging boyfriend ko na ini. Sang high school pa lang kami. Kagasta nga nakagraduate sa college. Siguro naglawig man ang amon nga relasyon sa mga 7 years, Kuya Bibo. Damo na kami nang inhandom kag mga plano sadto. Pareho naman kami nga graduate na sadto kuntani. Ako, nakakita man dayon sang obra. Kag sa labing unang nga tion sadto na pahilayo kami kay kinahanglan niya nga maglakat sa Manila para nga mag-apply sa pagkasiman. Kinahanglan niya dito mag-process na sang iban niya nga mga papeles. Kag syempre, kinahanglan niya man nga magpapatigayon sa tiyo niya nga mabulig sa iya, pasakay sa barko. Ugaling sa wala na paabot nga sitwasyon, nagbulaganay kami tungod nadula na lang ang amon nga komunikasyon. Gulpi na lang siya nga wala nagpabatsyag. Kag ulihi ko na lang na batian nga may napabusong siya nga babae. Kag ini ang hinablos lang man sang asawa sang tiyo niya, bali sa tita niya nga side, Kuya Bibo. Kuya Bibo, amo adto ang pinakamasakit nga inagihan ko sa kabuhi. Inabala nga daw namatayan kag nadulaan ka sang pinalangga sa kabuhi. You're listening on Heart Stories.
and music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa ating Heart Stories program. Sa liwat maayong hapon sa tanan nga mga nakatutok dira sa diin ka man nga bahin sa syudad, sa kabanwahanan, o sa mga kaiping nga mga kaprobinsyahanan, isa ka mayad-ayad nga hapon sa inyo tanan. Nakatutok ka mo sa Heart Stories ang 107.9 Win Radio, Iloilo. Kaupod si Kuya Bibo, ka-winner. Sa pagpadayon ta sang sulat ni Bingbing. Kuya Bibo, sa ikaduha na nga bahin sang akon nga heart story. Ginabaliwalayan na lang ang malawig namon nga ginahalungan nga relasyon, Kuya Bibo. Sobra lang gid kasakit kay ginsaligan ko gid si Tutong sang lubos-lubos. Ginpalangga, kagwain na ako sang iban nga ginhandom pa nga makaupod kundi siya lang. Ginapananaw ko na tani nga siya na ang mangin amay sang akon mangin kabataan kag makaupod samtang buhi ako. Amo na bala kuya nga kabudlay batunon nga madula na lang siya sang gulpe sa isa lang kaiglap. Daw ay gidnakon ini ginlauman, Kuya Bibo. Gani, na-depress ako tungod sa kasubo. Pero salamat sa akon nga pamilya. Kay naalalayan man nila ako nga makatibawas sa ining mapait nga parte sang akon nga kabuhi. Dito, Kuya Bibo, kag nakaamat-amat ako bangon sa kalisod. Kag maski paano, nakaumpisa liwat sang pagkayo sang akon nga kaugalingon. Si Totong naman, nadula na lang nga daw aso. Kag mas ginpili ko na lang nga hindi naman makipag-communicate pa sa iya. Kuya Bibo, wala kami closure tungod sa natabo. Sa una, may mga adjustments pa ako tungod hindi ko malikawan nga makompare si Totong sa mga manugpangaluyag ko nga mga bag-o. Tubtob, nakilala ko si Louie. Si Louie, nga best friend niya ang amiga ko nga ka-close ko sa work. Amo ining nagpatigayon sa amon nga duha. Gani maski paano, Kuya Bibo, nag-entertain ako sang bag-o nga love life. Sa paglaom nga makabalik sa normal ang akon nga life, Kuya Bibo. You're listening on Heart Stories and music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back sa Heart Stories. Kaupod gyapon si Kuya Bibo diri sa 107.9 Win Radio, Iloilo. Sa mga naka-tune in sa gihapon, madamo gid nga salamat. Kag bago ta padayuno ng ikatatlo na nga bahin sang sulat ni Bingbing. Kamo gina-invite ko liwat, ka-winner, basi kamo may mga nagapabugat man sa inyo sa mga balatyagon, sa inyo sa mga paminsaron, may nagatublag, no? Ina ang mga problema, pag-abot sa pagigugma nga gusto nyo man, mapautwas diri. Maski paano, makapalapamagaan sa inyo sini nga mga paminsaron kag balatyagon, no?
isalig gina sa aton nga Heart Stories. Paagi sa pagpadala sa inyong nga istorya sa aton nga Facebook page, i-search lang ang Kuya Bibo Heart Story. Dira nyo lang i-message no ang inyong sining nga mga problema nga gusto man idangop diri sa aton nga program. O hindi gani sa aton sining nga email sa dearheart1079@gmail.com. Kag-kawiner, ari na ang kasugpon sang sulat ni Bingbing. Kuya Bibo, sa pagpadayon ko sang akon nga heart story. Kuya, akoon ko, ayawan ako sa panugod. Medyo mabudlay gid. Because grabe gid ang akon nga struggle kay hindi ko malikaway nga pangitaon ang mga qualities nga nagustuhan ko kay Totong sa kay Louie. Hindi ko gid malikawan nga makumpara sila nga duha. Sa tuod kuya, si Totong, sobra ko gid nga nagustuhan ang iya nga attitude. Nga sa kay Louie naman, hindi ko gawa makita. Pero apisar sa mga struggle ko, gintry ko gid nga magsulod sa relasyon kag ginsabat ko si Louie. Sa una, medyo okay man kami. Pero samtang nga nagalakat ang inadlaw, nagagwa ang amon nga mahambal ko nga individual differences. Hindi kami magsantuanay. May mga pamatasan siya nga hindi ko luyag. Isa pa, grabe siya kaseloso. Kag daw ka authoritative. Ang namin ko kuya, inabalang gusto niya siya lang permi ang masunod. Kag kung ano ang gusto niya, amo gid na dapat ang matuman. Which is, hindi ko gid masahuan. Waay ako kaagwanta Kuya Bibo. Tungod, hindi ako kasaho. Kag daw makuga ako sa pagka-possessive ni Louie. Gani nagprangka ako sa iya nga, hindi ko kaya nga magpadayon sa amon nga relasyon. Kag gusto ko nga makipag-break na sa iya. Kay hindi na ako malipayon pa. Sa una, hindi niya ko mabaton. Pero pila lang gani man to kasi mana nagdaligad. Siya naman lang ang nagdistansya sa akon. Kag nabatian ko na lang sa friend ko nga may girlfriend na siya kuno nga bag-o. Sa tuod, wala ako kabatyag sang sakit maski nagbulagay kami ni Louie. Ang natabo pagani kuya is mas nanugunan ako sa amon naguba nga relasyon ni Totong sadto. Kag Kuya Bibo, diri na magasulod ang problema ko sa subong. Kay speaking of Totong, ang una ko nga boyfriend o mahambal ko nga nangin ex. Sang pandemic lang, hasta subong. Pagkatapos sa mga nagkalatabo sa amon, naging talikdan niya ako nga 7 ka tuig ang ginusikan niya nga nangin relasyon namon. Kag after 4 years nga wala siya kapabadyag kag wala kami sang closure, dira na siya nakipag-communicate sa akon sa tong pandemic lang. Nagpabatyag siya kag akoon ko Kuya Bibo. Nagsulod na naman ako sa isa ka desisyon nga magsalig liwat sa iya. Tungod, maski ano ka, grabe ang kaugot kag kaakig ko sa iya. Nagpangibabaw gid ang pagpalangga ko sa iya hasta sa subong.
Pagkatapos ang nag-istorya kami kag nag-reconcile sa chat, nagpasugot ako nga makipagrelasyon sa iya. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, you're on 107.9 Win Radio, and this is Heart Stories. Kaupad ka si Kuya Bibo, kag sa katapusan ng bahin sa sulat ni Bingbing. I hope ara pa kamuda. Nakatutok pa sa gihapon para hindi bitin tapuson ta ang pagbasa sang iya sining Heart Story naging padala sa aton. But before that, sa liwat ka-winner, basi ka mo man, may gusto man i-share, no? Liwat-liwat ka mo, gina-invite nga magpadala man sa inyo sa inyong mga kasaysayan, sa inyo sa inyong mga heart story. Basi medyo mabugat na para sa inyo, and you need nga isalig ina kaangay sa aton sa inyong programa, no? Ang heart story. Pwede nyo gini-send sa Facebook page ni Bibo. I-search lang ang Kuya Bibo Heart Story. Kag sa email, pwede man sa dearheart1079@gmail.com. Kag kumahimo ka winner sa apat yun na kabahin-bahin, no? Nga ang inyo sining nga sulat para mas mahapos para sa akon nga maghatag na lang sa nga oras, no? Sa pagbasa. Kag sa katapusan ng bahin sang iya sining nga sulat, siling niya Kuya Bibo. Oo kuya, pilit ko nga ginkalimtan ang gintuga nga kasakit kag pagtraidor sa ako ni Totong sadto. Tungod, hindi ko gid mabaliwala nga siya lang ang lalaki nga gusto ko. Kag palangga ko gid siya katama. Ang dako nga problema, Kuya Bibo, nga may asawa na kag mga bata si Totong. Pamilyado na siya. Oo, Kuya Bibo, masakit man pero ang nagagwa subong, isa na ako ka kirida. Kagini sa tuod lang, kontra man sa akon buot. Pero mas nagapangibabaw gidya ang kagustuhan ko nga hindi madula si Totong sa akon. Gani, ginsudlan ko ini. Sa subong Kuya Bibo, malipayon matud ako, pero wala man sang kalinungan ang pensar ko tungod ginakonsensya man ako nga mahimo ako makaguba sang pamilya. Naluoy man ako sa asawa ni Totong, kapin pa sa duha niya ka mga bata. Nagaplano siya nga kung makapauli siya, ako kuno ang palakton niya sa Manila kag para masugat sa iya. Kag sa sinina nga June, ina Kuya Bibo. Excited ako sa matuod lang. Pero ginakulbaan man ako sa mga posibilidad nga gamo kung mabalahuba ang amon nga patago nga relasyon. Wala man sini kabalo nga akon nga pamilya. Kag isa pa ina ka dako kuman nga palaligban. Kay grabe nga daan ang kaakig sang akon nga pamilya kay Totong. Tungod sa grabe nga nangin epekto sini isang una sa akon sang pagbiya niya sa akon. Kuya, sa subong matuod lang, palangga ko siya. Pero hindi na amo ako sina ka patay luyag nga
mabaliwala ang kamaturan. Kagamoy na ang ginakadlukan kuman, Kuya Bibo, nga mahusgaran sa mga tao kag makaguba sang pamilya. Siguro mahambal ko nga kaya ko na i-handle ang sitwasyon sa karon. Lain niya sang una nga daw nadulaan ako sang paglaom sa kabuhi. Now, kaya ko pa man tubangon ang realidad. Kagkabalo ako nga sa akon ang problema. Ako ang may sala sa liwat nga pakigrelasyon sa iya. Nagamuhan ako, Kuya Bibo. Pero ang gugma ko kay Totong, sobra ko gid, kapalangga siya. Kuya Bibo, sigurado gid ako nga malala ang pakadtuan si Nikon, mabuking na kami. Pero sa subong kay sa barko pa siya, daw hindi pa amoy nakadako gid ang akon nga pagkabalaka. Pero paano kung ari na siya? Basi maabot gid sa point nga madakpan kami. Kay ako, nagapati gid nga wala may matago nga sekreto, kuya. Kuya Bibo, ano ang maayo ko nga himuon? Sundon ko bala ang ginadikta sang tagipusuon ko? O patihon ko ang ginahambal man sang pensar ko kag konsensya ko? Nga sala ang akon ginhimo, nga pakigrelasyon sa tao nga pamilyado na. Kuya, ano ang mahambal mo sa akon nga problema sa subong? Kabay nga matalupangdan mo man ining akon heart story. Tagpadala, Bingbing. You're listening on Heart Stories, and Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, welcome back in our Heart Stories. And syempre, para na sa thoughts on the matter ni Kuya Bibo ninyo, ka-winner, pati sa problema ni Bingbing. For sure, kamo may mga gusto man da itugda tani, no? Pero amo ning ako niya nga pananawan, ako lang niya nga opinion. Bing, no? I hope you're listening right now. But before that, sa liwat, ka-winner, basi gusto niyo man mag-share sa inyong mga heart stories, ipautwa si na Adri sa aton para magmalamagaan ang inyo sining pamatyagan, ang inyo sining kaisipan, ang inyo sining tagipusuon maghawan-hawan, no? Hawan-hawan ninyo na inyo sining mga problema paagi sa pagdangop sa aton sining Heart Stories program. Very welcome gid ang inyo sining kasaysayan, ipadala lang sa aton nga email kay high-tech na kita sa dearheart1079@gmail.com. Pero pwede gid sa Facebook kay kadamaan sa aton na nagagamit sa Facebook. Pangitaa lang. Kung wala mo pa na like, agway mo pa na follow, i-like ag i-follow anay ang Kuya Bibo Heart Story. Amo na nga kung sini nga Facebook page. Again, Kuya Bibo Heart Story. Dira nyo man ipadala ang inyo sining sulat, no? I-message lang, ka-winner. Now, going back to Bingbing's story, Bing, amo ni nga ako niya matugda sa imong nga problema. Kinahanglan mo nga manimbang, Bingbing. Hindi nga magubra sa panimalaya, magyaya, or magkabulig. Ang namin ko sang manimbang, kinahanglan mo i-weigh ang mga bagay-bagay, ang mga butang. Kung padayunon mo ang ginsulod mo nga relasyon, kaakibat na sina ang magamo nga mga palaabuton, nga pagadalon mo, kag pagatubangon mo, mintras tanto nga ara ka sa relasyon nga ina. Or, pilion mo ang nagakadapat, which is isakripisyo mo ang kalipayan mo
kagugma para sa kun ano ang ikaayo nimo. Kag sa mga tao nga pwede mo masakit o matapakan. Kay kung pilion mo nga magpadayon sa relasyon, nga ina, definitely, ang maserve lang sini nga benefits, no? Is sa imo lang. Pero, amo na hambal ko may malapakan ikaw, gani, matuga inisang gamo, nga sanhambal mo naman, nga ginakahadlukan mo sang lubos kun matabo. But if you will stop yourself sa pagpadayon sang pakigrelasyon sa iya, konsekwensya naman sini is masakitan ka na naman. Pero, amo lang ning pabonus. Magalinong ka. Wala ka sang gamo nga tugahon. Lesser damage, kung baga. Because ikaw lang ang maapektuhan. And at the end of the day, sa imo nga will, no? It's a matter of acceptance lang man ang issue diri. Kung ma-accept mo nga hindi na pwede, well, everything will follow. Sometimes, love just ain't enough for us to choose love over things that in the end will hurt us and may cause too much trouble, more chaos, mas magamo, and more painful effect pagid sa aton. Samtang hindi pa mo sinakakomplikado sang tanan, panumdumi ini sang maayo bingbing. Kabay, ang mangin desisyon mo, ang makapamaayo gid sa imo, ang makapamaayo sa tanan. And the best way is to sacrifice, to set aside that love para sa ikaayo mo, kag sa ikaayo sang tanan. Bingbing, sa katapusan, life is what we make. Don't make it too complicated when you have all the choice in the world to make it simple and peaceful. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.